kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Masobra sa 20 tanan ka mga persona ang gipang-rescue sa baybayon sang Sagay City kag San Carlos City ini matapos nga magkulob ang ilang ginasakyan nga bangka. Sunod sa Philippine Coast Guard, kulo rumang ang mga bangka bangod wala sa nagakaigo nga dokumento para magkarga sang pasahero. Yaring report. Magan kami sa makakita sang live ng place, mga ni kami rescue. Rescue na. Ari kami di sa loud na. Pinaagi sa sini nga Facebook Live video sa isa sa mga survivors na nagkulob nga bangka nga si Fred Cyril Palabrica Tibar na ibaluan sa otoridad nga may nagakinahanglan sang rescue sa baybayon malapit sa Molocabok Island sa Sagay City sang kahapon. Sa ikaduha nga live video, nagapanik na ang babayi sang ginaigo na sila sang balod. Hindi magbuhi. Hindi mataranta. Hindi magbuhi. Tigayon sila nga na-rescue ang nadala sa Barangay Vito sa Sagay City kaginsaylo sa Alfredo E. Marañon Senior Memorial District Hospital. Sa sini naman nga video nga kuha ni Ronald Villar sa Sagay City Information and Tourism Office, makita ang mga na-rescue nga riders nga miyembro sa Negros Brotherhood Riders Club sa guwa sang ospital. Istorya sang isa sa ila, nagsimba sila sa Vito Church kag nagpa-sandbar sa Escalante City. Outing. Yes, agad sir nga maglagaw. Lagaw lang sir. Nagsimba kami sir mo. Nagsimba kami alin sa Vito. Okay. Nagsimba mga puto. Tapos dito, ang mamon nga gusto Gaday lang ah. Okay na. Sa interview naman ni Ruel Pineda sa isa sa mga survivors, nagunos na tapos. Sa dito lang daan, gaano na kami nga, hindi kami madayon mo. Galing kay San Uledo, nagkalmang dagat. Kaya ang bala na Dayon puli sir, pabalik. Mapamulukabok lang kami, tayo overnight. Galing ka nagkalmang dagat, ang buto, malamon nga. Nagdayon ka ba pala? Madayon na lang, pag-abot sa tumatunga mo, ito nagulpi na nagpong baloy. sunod sa station commander sa Philippine Coast Guard Northern Negros Occidental nga si Commander Joe Luis Mercurio, 56 ka mga riders ang nagtabok sa sandbar sa Escalante City gikan sa Vito sakay sa 5 ka mga bangka. Ang iban, tigayon nga nakatabok pero ang 14 ginrescue matapos mautod ang katig sang bangka. Immediately upon receipt of the nag-coordinate sa ato ng mga LGU and other responders, kay may ato pa ito nabigon sa may sandbar area. So, gabi na sila kabalik gabi, 14 passengers nga wala pa matransfer. Kulorom kuno ang mga bangka kag dapat wala nagakarga sang pasahero kay wala sang permit. Amo man na bangka nga nagkulob malapit sa Sipaway Island sa San Carlos City sunod sa kay Mercurio. Pribado ang bangka nga may karga nga 12 ka mga pasahero. Tigayon man nga na-rescue ang 12 ka mga pasahero sang bangka. Gani paandam niya sa mga operator, mahimo sila magpangatubang sang kaso. Sunod sa iya, delikado ini kay kabuhi sa mga tao ang nagakabutang sa peligro. And we have a law pertaining to that. Plus, of course, you are carrying unauthorized passengers on board. Hindi ka authorized magdala pasahero. So we have specific provision, specific regulations on that. Sa kahapon, hinali na lang ang nagbubo ang ulan kay nagkusog ang hangin, kagang unos sa baybay, amo nanging kabangtanan sa pagkulob sang mga bangka.